Kaya mga bingit nga kuring nga daan ang pamilyas ni. Kaya makabati lang gani isang di andi amo ang komentaryo. Dahil reklamo. Dahil kumprontar. Sang mga personalidad. Siling tinga ang amo gitong imugin hambal. Kung mga impormasyon ni sa ato, ay tanin siling nga pato-pato kita ko ay tanghambal di mga fake news ko no? Ang kamotoran na mo na yung ato, sandigan diri. Puti, as a public official, sindihon nyo na. Ngara ka mo sa serbisyo, sindihon nyo na, nga, nagakuan ka mo, ara ka mo sa center of attraction, no? So, ara ka mo sa public attraction, no? So, maging subject ka mo, sang kritisismo. Hindi nga daw mga bingit ka mo nga kuring. Di ano mabli, no? Mahimo ta. Di kita nagabantay kita na sa mga performance nila mo. Di ba? Di ko sa pamulig inyo na niya kay kanugdanan nila magbulig pero subong gani doon yung mga mo makitaan. Pilang balag mo na makitaan dahil nga nagabulig sa manapektuhan sa bagyo. Kaya mo na ganing kinanglanon kaya sang tawo pero pasulungon ka mo iya sa mga pamalay sang tawo sa mga kasiot-siutan. Mga tago nga mabarangay no? Gapala munggo sa kusina pa nagalabay. Diba tagali may kitaan di nga nagakaon kanon sa kaldero, no? Ang kaldero na blang nga sa aton mapigado magutor sa una ti mo na bla, no? Nga aton nga kaldero nga puno sang buling. Ginakwat kag ti dira gakaon ti sige istorya para lang nga madala nilang tawo mo. Gali kay kaplastikan. Sige, tayo balon tabi buwas. Bantayan nyo bla, no? Sa face-to-face nga session buwas. Kay i-live na sa Facebook page ko may internet na. No? Kung sinugid ang mga masiling naton nga naga-perform nga mga konsehales. Isip-isip ko pilak bilog man. Sa 12 ka makonsyal, pila na nadang naga-perform sa maayo na. No? May ara gid isa, duha, tatlo. Tatlo lang. No? So, amo lang ni sila. Isa na papel gani doon lipat. Hindi, manog adjourn lang saya. Ang iya sila nga papel. Ay, Diyos mio. Pero sige lang tiyanon mo na, no? Kwanatis na taka, antay giyab lang aton nga mabutante, magpili mo sa inyong butuhon, kilatison naman, na pareho na blang maghimbis ka sang bangros, kag bunlis ka sang bangros, bla, nang waigid la bilin nga bukog, bla. Para pagkaon mo, hindi ka mambukog. Ritso sa tutunlan mo, pagtulon mo, ritso sa tiyan mo. Tigito'y ayos, swabe. Hindi nga, no? Buto ka mo daw, kalang-alang, buto ka mo daw, ibutang nyo sa pwesto. No? Kung iban, kulang sa kayod. Pabalik ko ta sana, patriningon. Sa may mga training, manigaling sila, pero tambot no? Training sa DLG, kundi gasulod. Gasulod sa tuo nga dulunggan, galapos sa wala nga dulunggan. Kag thank you na. Sige, no? So at least magburubugtaw man kamo na sa mabutante nato, no? Diri sa babayan sang syudad iya sang Bacolod. 49 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa ato sa ring pagparagad sa paratuntunan Zona Libre. Balik na ta sa Facebook, no? Pwede na kamo no? Maka-monitor sa Facebook. Mga fanatic ta sa Facebook at sa YouTube, online naman kita subong. Ayun, no? So, expectaron nyo na on and off internet ta subong. At sige, katuan tabi bumulit ang Banwa sa Lakasiliana. May Romain ni Cor maginimutan para nga at least ma-check na to pila na kaadlaw ning set na to pero mila nagaka-reset, no? Schedule na kita kuntani kagabi pero daw nalubat pa ginto ang cellphone sang alkalde sa Banwa sa Lakasiliana, no? Kasi na siling tanati ang Bagyo Odette hasta sa New Year ni 2022 hindi pa ni Japon madula sa balita, no? Sa radyo, sa print, sa Facebook, no? Hindi pa ni Japon madula. Ay ni balita kahalitan, no? Ni Bagyo Odette. Sa at least saga amat-amat na bangon na, no? So like to check, no? Sang linya sang tubig no, sa Kasiliana, supply sa kurente, pila na ka porsyento nabalik sang Nuneco. Mapumuliyo nga ara pa sa Japon sa evacuation centers, pila pak bilog. Linibo Japon. May mga actual nga nagkalaguba nga balay, totally damaged, no? Nga mabalay dira sa Banwa sa Kasiliana, ano mabaton nga
financial sa bahin sang nasabitan nga LGU. Kaya kundi ang probinsya sa Negros Occidental nag-declare na sang state of calamity, no? Ang probinsya automatic na ang tagsa kabang LGUs ma-declare man na, no? So may calamity fund coming from the province, kag may calamity fund man coming from the LGU, no? Nga nalitan sa didiri makabanan sang siring nasambit yang bagyo. No? So sa matotally damage, nagpromisa tuligan ato gobernador nga mangatag sila sang kuana, no? Sang mga GI sheet o atop, no? Mga nami paging atop nang ihatag, no? Luwas sa GI sheet nga plain sheet na bla, no? Meron man sang dati do may mga design na nga mga kuana, no? Nga mga atop. Oh, so inaya sa mga na tigunan nga nag totally damage hindi kalahulod no? Ang ila sa ring tagsa ka mga atop sang balay, no? Sa Musos pa dito damo mga balay nga nagkala ang kilala totoo itik daw ang ugangan sa akon magulang da, no? Tingnan ni sila man sa Quintinrimo kung sa magalayong kadre sa Musos pa dito ba no ubos man ang ilang nga balay. At sige, subong sa mga LGU hindi man siguro pagpabayaan nila ang ila sa ring nga mapumuluyo, no? So balik doon yung mana kay amo na ni siling tagani ang simpo nga makabulig kamo bisan pa paano. Oh, so ang bagyo hindi niya siling mapunggan naton. Bisan layo pa mamonitor ta na pero naanad na lang kita na immune na lang kita sa mga lapses Di ba? No, na immune na lang kita sa mga lapses, no? Sa tiyon nga may mga bagyo. Hindi kita madula, no? Nga may mga nagkalamatay, hindi kita madula. Nga may mga nagkalamising, no? Nato sa mga kauturan bangod lang sang sining bagyo. So that's why nga kita gani nagaparugyan gid bisan pa paano abi, pati-pati man ta. No, hindi lang tayo na silisagad ka padungol bla kay kabudlay man magbinasulay ti noon may mga patay na, no? Pero tagaan rapat simpo para sa pagbinasulay siyempre hindi na susubong himuson kung may mapatay himuson, no? Tagaan sa mamayo nga paglubong kag sa pamilya, no? Sa liwat. So kung may mga forced evacuation kita sunod na lang ta. Hindi daw kita pa ang mamersa, no? Kita pa ang maisog, no? So muna gani siling ko kalaway nga magbinasulay kita after sa say pagkahalitan, no, ni bagyo udit. Although nga may iban kita bakauturan nga way nagid nagpati. Bisan pag-evacuate kadto lagi ka pila lang palipas man kamo sang gabi, no, sa evacuation centers at least dira safe kamo. Di ko sa gipili ta pagpabilin sa balay. Especially gati ang mga balay ta pabi mga along seashores pa, no, mga coastal pa abing balay ta sa mga coastal barangays. Sa mo na, no? So bakwit na dayon. Balik lang ta galing, no? Kay sana siling ko nang kabuhi ta precious ini, no, malahalon, no? Ang aton sa nga kabuhi. So dapat talungan ta kay isa lang ini. Why na ta makita ang kabuhi liwat? So importante nga buhi kita, kay enjoy kita. Madula man kita diskalibutan, no? At least nag-enjoy kita. Kay may kaginahalungan tang kabuhi nga ginhatag sa aton. Sige, no? Sa oras sa Bombardio Bacolod Philippine Standard Time, 54 minutos na kaligad sa takna kalas 7 sa gabi. Kasi hindi sa bombolet mag-recognize sa imo, ipagyon ko lang ni sa akon. Dali lang no? Para sa ato sa rin nga makauturan, no? So, kay basuay niya na save ang number mo. Sige, no? So, standby sa aton sa rin nga makauturan at the same time, sa aton sa rin nga mga kabombo. Liyog lang ako na off, no? Dirin lang sa ako, guro agini. So, ti mo ni siya, no? Isa man sa mga nahalitan, diri makabanan sang Bagyo Odette. So, standby ka mo na, no? Sa mga kabombo naton, si Migot Fidel Rindon, daw na kuan man to, no? Nagkalapalid man ang atop, no? Sang ila siling nga balay, dito sa bahin niya sa Banwa sa Lacasiliana. Okay, dito ni siya nagakuan mo, no? Dito ni siya ba nagapauli, no? Pero ang importante nga kuan no? Luwas kita, kag buhi kita.
So mula na no ang pasalamatan sa iya naton. So Bacolod City, as far as Bacolod City is concerned, medyo kuangi kita ni, no? Nang na-spare kita sang although mga kahoy na nagkalutumba diri sa aton, so may mga nagkaluguba man nga balay, pero mula nang pasalamatan ta, why gid kita sa mga record napatay o kon missing kasunod sa paglabay ni Bagyo Odette. No, so kabay pa sa sining may inadlaw ti although ulan-ulan na lang niya, no? Pero pag murumadlos man sang hangin, no? Lingkapon ulan sa subong, no? So ti ko natawon ta, no? 2 days na lang tapos ang 2021 ate mo na lang tuguro ang last nga bagyo, no? Nga magalabay diri nga naglabay diri sa aton sa bahin sa Philippine Area of Responsibility. 55 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Diba sa ato sa iyang palatuntunan. Sekta na this time, no? Si Bombo Dennis Rubica kay ang National Housing Authority o NHA naghatag turnover sa bulig, no? Cheque, no? Milyones ka pesos ang cheque nga ginhatag sa Dirma Kabanan sa provincial government sa probinsya sa Negros Occidental, bulig para sa mga dadulaan sa Mapuluyan nga makotoran naton kasunod sang sining paglaslas ni Bagyo Odette. Ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, no, amo ang nagbaton sang sining nasambit nga bulig, no, halin sa National Housing Authority. May isa pa ka agency, no, lipat lang ko, no, pero sige lang so muna sa gina ang gitutukan, no, ni Bombo Dennis Rubica sa bahin sang Social Hall sa Negros Occidental Provincial Capital. So mayo gid ya kon ang aton bala nga mga LGUs, no, nagabulig bala sa manalitan sa mga kalamidad kay tini kita hambal nga spare kita di, no, hindi kita di kun hindi mag-agi bagyo di, hindi kita malitan, hindi kita malinugan, hindi ko ano, no, nga mga natural calamities. So kuan kita, no, kay very observant kini mga LGUs naton like sa probinsya, no, sa Negros Occidental. Ligato sa paglupok sa Bulkan Taal, tinabulig kita to. No, Bacolod, ti pagbinaha to sa 3rd District. Sa pila ka mga nagluntad nga naglabay mga bagyo, kadito ni Igo sa ila, ti nagbulig man ta financial. Milyones man, no? So ti karon kay kita naman diri. So we're expecting sang sinima bulig man sa mga LGUs nga nabuligan aton sa tion nga ginagyan man sila dito sa mga kalamidad. Sige. Check na to na, no? Ang report ni Bombo Dennis Rubica kapayag sa ato gobernador, Governor Bong Lacson, no? Sa sining amot sang National Housing Authority. Bombo Dennis, sa report, please come in. Bombo funds na may mga nag-abot ng mga financial assistance sa national government, national agencies na para iya sa mga biktima sang Bagyo Odette, no? Dire sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente kinaghalit, no, sa southern part sang aton sining probinsya. Kay nasing hapon bumpos gimpagay ng isa ka seremonya, no? Ceremonial turnover ni sang cheque balor, no? 90 million pesos, 90 milyones pesos gikan sa National Housing Authority bumupons, no? Ining pondo gamiton ini sa paghatag sang financial assistance sa mga pumuluyo nga nahalitan sa bagyo sa Odette, no? Porque may tinaglaguba ang ila sining mga panimalay bumpon. So sa kina ang turnover, ceremonial turnover, ang gamit kayo nila sa may social hall sa aton provincial capital, of course. Mo pons. Go ahead. Dula signal ta. In the part sa ato probinsya, of course, ang ato rito ato sining gobernador ni Bong Lacson, sumuman ang mga opisyales, no, sa National Housing Authority diri sa Negros, si Attorney John Leo Solinap, Bombo Post Chief, Corporate Attorney Region 6, si Engineer Lisel Mikit,
OIC Negros Occidental District Bomopons, no? Dead siyang NSA sa provincial government naton, so ito sa si Gobernador Yowin Lacson kay mga opisyalis sa aton probinsya. Susunod sa kay Gobernador Lacson ining 90 million pesos kon isa-isa hon taginabi bumpon sing mga nagalalitan sa tag 5 milones lang, 5 milones, 5 mil. Kaya Ta? namin pa kuti ang mga partially damaged to nga mga tagias bright is makabaton sa 5,000 pesos, no? Kulang mga 18,000 plus lang household ang makambit sini, no? Pagaling kati may mga sa part sa atong probinsya matibla may ara man kita iyang ginapain nga supplemental budget nga 50 million nga gamiton man ni as para emergency purchase na sa construction material, particularly mga atop, no, ipanghatag man sa aton nga mga nagub-an, no? So magluwas bumupon sining 90 million pesos from National Housing Authority, another financial aid pagid, no, financial assistance pagid ang na parte ni sa probinsya, 41 million pesos, no? Gikan sa ato ni Bureau of Treasury. Ining 41 million pesos bumpons gamiton man sa aton provincial government sa paghatag man ayuda, no, sa mga amat-amat supot-supot siguro kabaton sing enough nga amount ang aton sining mga kauturan, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental, no. So ining 41 million pesos for the province reya, no, kay tagsa ka mga LGUs nga may mga damages man sa ila sining mga panimalay pumuluyo, may ara pagidya bumpo separado man sila kuno suno kay Governor Lacson, mas separado man sila iyang financial assistance from the National Treasury, no? Prote galing ining 41 million pesos dugang ang pagidis ang probinsya bulig, no, sa mga LGUs Bomopons, no. So kay na sa gikadak nga ceremonial turnover, pahayag to nagpasalamat si Governor Lacson sa sining ayuda kay ini mong post part ini sang 6 bilyones pesos nga gin-announce ni Presidente Duterte after sang Baguio death nga ibulig sa mga kaprobinsyanan nga nahalitan ni Baguio Odas, na. So ining 90 million pesos from National Housing Authority, kuha nanay, hulato nila nanay, no, ang MOA, Memorandum of Agreement, kung paano i-disperse na ining 90 million pesos kay ginadihon pa kuno ang MOA. So sa kay Governor Lacson, no. So until hindi pa pag-ang MOA, ang ining 90 million pesos hindi pa na paragtag pero talaga laom gobernador nga soon nga madihon na ning MOA para atis sa madali nga tinyon mapang-disperse na ining kwarta, na para ibulig sa aton sining mga kauturan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pamatian ta si Governor Eugenio Bong Lacson. Yes, 90 million from National Housing Authority ang tawag nila Emergency Housing Assistance Program, no, para sa mga biktima ng Typhoon Odette, no. So tag 5,000 pesos. Pero kung isipon mo, no, 90 million divide mo by 5,000, 18,000 house owners lang ang bata kami, no? Oo. So, anyway, ang concern lang naman is that ang MOA, Memorandum of Agreement sa NHA at sa province, wala pa na-present, no? Wala pa na-present sa aton. So, in the meantime na wala pa ng MOA, hold na yung pag-distribute sa money. So, anyway, that will give enough time sa report na aton patuno, no, sa mga report sa mga DSWD o the province, verified report, no, kung tuod ng kita damage sa mga balay, no. So muna lang
kaya umuha ko nung gina-review pa ko nung sa ila management sa babaw, no? Sa ila liga sa babaw. So anyway, confirm na 90 million pesos para sa Negros Occidental. So I said na, what about next year? Pwede pa natin padayon nun no? Na ang sapat lang sa atin o sa best effort lang, no? So ito lang, i-ano ginamo na, i-ma-appeal ko na kung pwede madugaran, no? Ining assistance din na para sa typhoon victim. Bureau of Treasury nagpadala man, no? Budget, no? Para sa ating mga NGOs dito sa Negros Occidental, also for typhoon Odette victims, no? So ang guidelines, very, very clear ba, no? We can use it actually for anything, no? So decision na natin na kung tagaan natin materials o kung tagaan natin additional or financial assistance, no, para madugan natin ang mga recipient. Okay. So, amo niya ang quick response ng promesa ni President Duterte. I think in-announce niya sa national, no, mga 6 billion ito total sa tanang mga probinsya na nahalitan ni Odette. So, tanan sila may makabaton sila assistance sana ng LGU natin. Okay. So, ang 41 niya for the province na gini, sa provincial government. Okay. And then, siyempre, pa naman i-distribute na kung sa mga biktima, no? Pero on their own, ang LGUs may araman. Mamupons ang pagpahig ni Governor Eugenio Bong Lacson. So matamat na niya, bisan pa paano bumupons, tapos daw hindi man madalma naton probinsya nga maghatag sa bulig sa mga pumuli atong napiktuhan sa Baguio Odette, no, kay ang national government naton taraman, no, may mga augmentation, millions of pesos para mapanagtag na niya in the form of cash assistance or probably basta mga construction materials para magamit pa nila sa pagpatindong liwat, no, sa ila siniya nga mga naggalagaba nga mga pulan. Of course mo post, no, sa gyapon padayon nga nag-abot pa niya mga bulig, no, locally sa mga pulo sang Negros Occidental, mga private citizens, individual, no, nga nag-gyapon, no, sa gobernador padayon niya nga nagadala, no, sa padala sa ila sining bulig, ibati direkta na ginadala dito sa mga LGU sa gusto nila padala sa bulig ay ban ginagi man sa probinsya, kag sa iba man nga ahensya sa gobyerno pons, no? So matamat nga magka bangon ang aton sining makuturan iyang na biktima ni Baguio Odette. Of course, number 1 kinsin naton prioridad gid sa gyapon nga asun mapabalik iya ang supply sang kuryente sa 6 district sa aton sining probinsya. Sa muna po mga update report naton, balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 9 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Kaya mo to no? Ang mga dugang nga donasyon niya makabanan sa probinsya, no, sa Negros Occidental para sa aton sa niyang mga nahalitan, no, ni Baguio Odette. Nga nag-alabay diri sa aton sang pizza 16 ang gabi, kag pizza 17 sang kaagahon. Sige, no, so pabuto na sa mga apektado nato sa ring makutan ining mga bulig. No, hindi lang gid sagad ka kuana ka painit bla sa ulo nga sing nga away ka mo kuno nalabutan sa bulig. Tanan dira, no, talupadon tana. No, ubuson ina pabulig, no? So maabot na pero tikabalo naman kamo sa proseso sa gobyerno. Medyo kundi nga dugay-dugay gid. May kilala man tayo nga mas dugay pa gid pero ang gobyerno dugay-dugay gid man. Basta mga kwarta, releasing sa kwarta ang paghambalan. O sige, para bangot naton niya makabanan, no? So wala po ta, Mayor, may ni Cor magalimutan. Sa Banwa sa Lacasiliana para sa sining pag-check man naton sa latest nga kuha nila dito, no, nga sitwasyon
sabay sa banwasang La Castillana. O after pila ni, no? Dugay-dugay maduwa na ka semana, no? Pero ti mga problema tubig, no? Ang supply sa kuryente, kag ti siyempre signal sa komunikasyon. Pero ti daw okay naman live and direct din banwa sa La Castillana ang alkalde, Mayor may Nicor Magibuntan. Mayor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Opo nimo si Bombo Pons. Pagpalamati isang bomboracho. Yes, Mayor, salamat gid no. About at least na dayon aton nga interview no kay because sa mga signals man no nga tinapektuhan dire because sa paglabay sa bagyo no. So as far as La Castillana is concerned, Mayor, kamusta dra ang inyo nga sitwasyon after a week no nga nalabayan man kamudra ni Bagyo Odette, Mayor? Medyo naka-recover naman ang mga iba nga barangay. Ang pinakadako nga damage is di sa barangay Robles, which is the town proper, amo nang cover niya Robles. Okay. Water system tungod nga wala isang kuryente. And then may ara naman kami kuryente pero spot pa lang ang area. Although nga ang feeder for La Castillana isa desire naman, but ang ato na maintenance, hindi kita mo kadamon, isang naseko. But tinuan ko gid nga iayo sa naseko nga i-prioritize ang aton nga munisipyo, aton municipal health, kag ang aton nga local water district nga matagaan sila sa kuryente para hindi on siya may problema ang sa supply sang tubig. And last December 18, kami sang emergency meeting sa MDRM Council namon para makadeclare kami sang state of calamity. And then sa muli ang bayan kami declare kami sa state of calamity aside from the province and also the barangays. Ang 13 barangays nagdeklara na sila sa nila tagsa barangay sa state of calamity because of the damages. More than 2 purok and 70% of the properties, houses, and agricultural areas na damage. And ang LGU nagprepare sa mga food packs sa binatadaan ng mga bugas, canned goods, noodles, na divide naton sa 3 sa barangay. Kag ang barangay na lang niya ang nagkuha sa mga data sa tanan nga mga totally damaged, partially damaged na mga houses which is in pasama namon sa provincial government, Office of Civil Defense, and then sa DSWD, sa higher agency para matagaan magkita sa ayuda halin sa babaw. But so far, may ara ang National Housing Lagina, nag-ano kami kay Gov. It's because ang National Housing Authority nag-turn over sa 90 million para sa mga lugar diri sa Negros Occidental nga nasalanta sa Bagyo Odette. Kami man sa LGU, may ara kami na din-download ang National Agency Office ng kwarta para idukang man para sa assistance sa mga damages diri sa aton nga banwa. So more or less mga 5.6 million man. Damage no. So Mayor, liwatan ko lang 13 barangays ang affected no sa La Castillana because ng bagyo. Yes. Oo. Ang barangay Robles ang medyo natamaan. No? So as far as electricity is concerned, mga pila pa lang porsyento nga nabalikan sa power sa supply ang La Castillana, Mayor? At diri pa lang gid sa proper ang may supply, ang other barangays wala pa gid. Pero based on NOSECO nga ang feeder nila for electricity, okay na gid. But ang maintenance ka nagkakayo kag subong on the way pa lang ang mga replacement para sa posting again order sa NOSECO para mapatindog ang mga nagkalabugto nga poste. So kung wala gid ako nga damage ang linyada, kung diin ka nag-star, basta din sa proper, nagasiga naman. Pero atong may dagko nga damage sa mga poste nga nagkaloopan nga needs gid sa replacement, especially the wirings,
kaya mo nang matigay-dugay pa. Pero binabalaan ko ang naseko nga dapat we have to provide electricity for our local water district. Kaya dito sa Banuaya, private ang Tubig. water system. So, amo lagi nang mabulig sa LGU nga mapadali ang pag-establish sa kuryente sa local water district to provide water. Kasi mas kano pa ka mayo sang kung wala tubig ka biglay sa personalayo sa aton nga mga constituents. Oo. Okay, no? So, ti sa mga barangay siguro, ti may mga springs man iya guro, no? Nga dira man sa gakwa tubig sa mga mountainous bala nga barangay. Oo, sa iba nga barangay, wala kita problema ang tubig maski wala sa kuryente. Kami ara sila mga spring box, kag sang ilaman nga nga tindog ang mga water system. Pag may ara man nga, like sa Kabakungan, sa Biak na Bato, Masulog, Biak na Bato, barangays, kasi hindi ikaw kumado sa tubig na less ang barangay nga daan na problema na sa tubig. Pero diri sa Robles, ang mga replacement wala siyang mga water pumps na panguna, pangawala na sa pako, which is we need water. So, tingin replace naman. Kasi amo na nag-delegate naman ang function sa barangay. Kaya ara na silang barangay DRM council, which is will be the one to identify sa mga damages sa mga kinanglanon sa ilang constituent. So, may ara man sila mga calamity funds sa ilang barangay. May ara man sila pundo nga pwede nila mahikot o magawi para sila pumuluyo. And then, ang banwa, kag ang mga pinhatag sang provincial government and delivery, tigil na divided by tamang sa 3 ka barangay para makalabot man sila ang ayuhan, especially like sini, nagpadala sa Mbuga si BBM si Sara, ang Abang Lingkod, ang Sinig Subiri, nagpadala man, and then the provincial government nagpadala man sa Bulig sa aton. And ang Victoria sa Kagina, through Mayor Wantan, nag-turn over sila sa aton na MSWBO sa 50,000, and then the Cadiz will be giving us siguro 100,000 man, pero wala pa naman na-receive. Okay. Kasi iba nga goods like land bank, nagatag sila sa mga container water, nga mineral water. So, amo na siya nila pang tingog-tingog ka ginapanghatag sa mga barangay. Mhm. Okay, no? So, toto ka sa relief operations man, no? Sa mga pumuluyo. Pero Mayor, may mga pumuluyo ka pa nga ara sa mga evacuation center sa Subong? Yes, may-ari tabi almost mga taga-Barangay Robles. Town proper ng Barangay Robles, no? Town proper. So, ang Okay. Barangay Robles is one of the biggest barangay. Gidi sa nga akong nabanwa, and then damo sa mga houses na nagkalaguba na hindi sila ka-star. So, we have narita ito na evacuation center. Halin sa bagyo, kag pagpa natin sila mga panimalayan nagkalaguba until now, ang Banwa nakapakaon sila sa 3 times a day. Okay. Mga pila pa, estimate mo Mayor, ka ma-evacuees? Mga 60 tanan ka person. Tutay naman ang gali, no? Jutay naman lang sa nagligat, medyo damo-damo to mga 417. Kung iban, partially damage, yung iban na sa kilit sa bala nga, nag-preemptive, na lang evacuate na lang sa kay tungod na, diba si magtaas ang tubig. Ako nagkasalamat lang ko kay wala, hindi masyado nagakuan ang kulan diri sa amon nga area, so wala bisang dako nga baha. Kay tibiyari man kami bisang dako nga suba, so dako kululbaan. But then the people, lipat na nagatag sila warning nga masaka na sila nga daan diri sa evacuation centers para hindi na kami mabudlayan like what happened sang pagtupa sa isang Odette, ako yan, I am the one yung nag-call sa operation center. So nakita ko how the police, ang atong mga DSWD personnel, ang akong taga-mayor sa office, and then ang atong mga taga-rescue, they work hard. Kasi naman sa kanya nagkalatumba. So sometimes hindi na sila bibubo siyang gabi ang pag-yeses ang hangin, kagang damo na siya nagkulatupad na siya. Nasambal pa sila nga iuntat lang anay. Pagkaaga, tingin lang taon naman ko ng mga damages. Ika na mo sa mga damages. But ginatikuan tagit, ginatry tagit na ma-clear ang dalaan, ma-clear ang mga panimalayan tumbad sa kahoy. Kag matagaan taman sang nakaigo nga bulig atong mga nagkakinanglan. But then, siya mo lang lagi nampal sa atong mga pumuluyo nga dapat mangin pasensyoso kita. Kaya ang pagpagawa sa pundo sa Banwa, hindi na siya madali-dali itong kinanglan sa mga papeles. At unless
nga mga ginapangatag nga bugas, ginapangatag sa aton nga halin sa mga donation, so ginadiretso na sa mga barangay. Kagako nagatag ko sang nag-request ko gali sa DRM Council na ang pagkuha sa data, ang pag-identify sang mga nasulanta sa bagyo, maling din sa barangay because they'll be the one na nag-identify kanila mga health workers kay Barangay Disaster Risk Management Council nila. Amo na siya ang giho para synchronize, hindi na magtulod-tulod. Kaya nara, kung kisa, like for example, there is a proper ng makadto sa barangay, makadto sa banwa. So, centralize na ang kamanda at dapat sa barangay, ginanay sila manuktok until magsaka sa babaw. So, for those na nakaligtaan sa barangay, nagpretarar man ang banwa nga if in case man hindi sila nalabutan sa mga food packs na apektado sila, from their stability, ready man niya magbulig sila. Gani, no? Kaya ti, may ara ginaya mareklamo. So, pero hindi po silingon nga ti, alaktan ta pa politika ini mayor, no? So, tanan nga buligan tagid, no? Nino ano ka man yung Actually, color sa political color mo, no? So, kaya ti kinang nano niya sang tawo mo, di ba? ako halin sa una, for how many elections na si tatay ng mayor, ako nag-mayor man. Kami maski kontrapartido, para riya sa nambulig. Na panless, kung kisabi, ang mga tao, bigaalangan na silang saka kung ano. Kay, arabla kung kisa, ang komputante katani, pagkabot ng eleksyon, hindi na mag-interest ang hinigpo ang politika, ang mga binastos ng politika kay kalaway. So, umayon lang kung tawag ang kandidato mo kinabuligas o kung hindi ganit, mauya ka mo. Pero kami, nilituan din naman ma-reach out at kung mauya sila, depende sila. Basta kami open yung opisina anytime ng mga yun sila bulig. Kag ako gina-instill ko sa tao nga election date, it's one day lang na isa itong kabuhi. But when time comes magdalalaog kita, bigyan po ng aton nga intensyon nga magbulig. Kaya tinagsulod sa politika tungod kang gusto ta mag-servisyo. So we have to serve our people whatever party affiliation they have or kung sino man ang supportahan. Ang ako lang is they have to refrain sa pagabuhi sa hindi man namin natin nga-guide. Because so yung mga CR, makasakitan man tanan mo. And then, kung may aramid man mga issues na dapat nila iklaro, hindi lang sa oras ng eleksyon. Dapat after sa eleksyon or the entire journey sa isa ka politiko, dapat may mga ahensya nga pwede sila katuan. Kasi hindi sa daya emergency na, kalamidad na, pandemya na, buyan na ipa-issue. So, ang tao ang nagkakaiko. Hindi man namin. Okay. Kamula na galing, Mayor, negative ka muna sa casualty or missing pa until now? Wala gid kami. So far, wala gid. Amo lang napasalamatan ko sa Ginoo nga maski isa, wala gid kami nga casualty. Kaga siguro na maalam naman ang tao. Yes. Ang forced evacuation, mayo gid to? Sila nag-evacuate. Ang forced evacuation, mayo gid to? Oh, yes. So, this is early pa, napabalaw na ta sila nga manaog na sila pa ni Malay, especially sa flood-prone area, kag sa landslide-prone area. And then, ang ato mga barangay officials, mga mapitan man sila nga nagalibot sa ilang mga area. And we're so thankful na kasi Mount Canla on the way, ibigay pasuktan niya dirigid ang landfall. Gani ka daw dirang center sa inyo nagligad, no? Gulkata na nula signal nagligad sa inyo da, no? Sang naga-text na kita. Pero anyway, subong ti manual man, Smart and Globe, do okay ng signal, Mayor, no? There is a proper, okay ng signal. Medyo mahinay-hinay, pero at least makakommunicate. So, amo lang yun ang would like it kasi miligad sa kabakungan, wala gidya sang signal. May mga miscommunication, then you have to go gidya sa tao, katuan mo kung ano imo kinanglanon. So, maybe, mag-bisa nila sa gamat as ang jutay nga disiplina siguro sa Mother Nature o sa Ginoo because nga maski bagay na tagami kung kisa wala tagami ng tungod sa namin nga signal. So that's one thing we have to learn for those problems challenge along the way, especially morning kalamidad ang pandemya nga natubang naton. Siguro mga tao nga tagaan ng leksyon para mangin mindful sila sa nila mga kakulangan bilang tao sa kalibutan. Okay, sige. Anyway, Mayor, thank you, Gid, no? Sa nga time, at least na-share mo man, no? Ang latest nga update dira sa after sa paglabay ni Bagyo Odette, avec after, no? Dira sa
lakasin niya na. So, tutok na kita, no? Sa gyapon sa relief operations and keep safe. Along kita Japon, Mayor. Salamat gid. Madam, maging salamat po Bupons kag God's blessing niyo tanan. Okay. Sige, salamat. May Romala ni Cor Manggilimutan, alkalde sa Banwa sa Lacasiliana, no? So, na kwantagid, no? Na binggo tagid. No, sa ti syempre intermittent sa gapon ng signal. Way back Monday, Tuesday, subong Miyerkules okay. Dito sa ila. Sige, manang latest sa sitwasyon to subong, ano? So more or less mga 60 na lang ka individual para sa evacuation center sa tinaga-estad sa Barangay Robles sa town proper gidya mismo nga Maslabi nga nahalita ni Bagyo Odette. Sige, 25 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8. Maghatag kita pilak mapundong pagbalik naton, no? Ang aton nga New Year around the world. Liton kita to sa Japan na. Kay buwas schedule naman to aton sa bansang Tehran, Iran. Ang New Year around the world, no? Diri sa ato sa ringa makatag sa ato sa ringa makabombo. Kay report pa si Bombo Grace Rinobaton ang Operation Tabang sa 3rd Infantry Division, no? Sa Philippine Army diri sa Region 6 kag sa Region 7 kay ning 13 milyones pesos nga balor sang shabu. Nga na-confiscate dito sa bansang area sa Dumaguete. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1.
wala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga Paradyo Bombo! Sige, pabalik na sa aton sa ringa pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi.
Sabong tiyempo na sa aton sa ring New Year around the world. Diri sa aton sa ring Makota, may kaupod na ton, Sir Philip Alonsagay, direktamente sa Japan. Standby! Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Kadto naman kita sa pungsod Japan. Paano naman mag-celebrate sa New Year ang mga Japanese? Ang Japan isa ka island country sa East Asia. Yara ini na situate sa Northwest Pacific Ocean kag malapit man sa Sea of Japan, East China Sea kag sang pungsod Taiwan. Ang Japan isa ka pungsod nga kabayan sang Ring of Fire. Kung maghambal kita Ring of Fire, isa ini ka region nga yara sa rim sang Pacific Ocean kung sa diin masami diri ginaigo sa mga volcanic eruptions kag earthquakes. Ang aton pungsod Pilipinas nalakip man sa Ring of Fire kung sa diin yari diri ang Philippine Trench malapit sa Mount Pinatubo kag Mount Mayon. Ang Japan kung sa din Tokyo ang capital city sini may populasyon karon nga nagadangat sa 125.3 million nga ginapamunuan sa ila emperor nga si Naruhito kag Prime Minister nga si Fumio Kishida. Simuloan nga mayoriya sa mga Japanese ang may pagtuluhan nga Shinto kag ginasundan sang Buddhism kag mayara man sa mga Kristiyano diri. Kag bangod sa mga Kristiyano diri, kalikip na ang mga Filipinos ginaselebrar man diri ang Pasko kag ang Bagong Tuig. Pamangkot, paano man mag-celebrate sa New Year ang mga Japanese? Aton inihibaluon upod sa aton Bombo International Correspondent sa Setagaya, Tokyo, Japan nga si Kabombo Philip Alonsagay nga tumandok sa Barangay Maaw, Baguio City. Akimashite omedito gozaimasu. That's Happy New Year sa lingwahe nga Japanese. Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every neighbor is a friend. Oy, sige. 38 minutos na nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi. Sa pekalinya, no? Sir Philip Alonsagay. Sir Philip, advance Happy New Year. Kag welcome diri sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni Sir Philip. Bombo Ponce, mayong gabi sa inyo tanan. Thank you gid sa Bombo Radio. Kag mayong gabi sa aton nga manager kay Bombo Divine. Okay, Bombo Jazz. Thank you gid. Yes, advance Happy New Year sa inyo, sir, no? Paano ba maghambal sang Happy New Year ang taga Japan? Bombo Ponce daw, hindi ko kambal siguro. Daw nagapitla ka? Hindi ko ka-pronounce. Anyway, sir, no? So, thank you gid, no? Sa ring opportunity, sir, no? Dari ginhatag mo sabay sa Bombo Radio Bacolod. At least, ma-share naton, no? Ang mga magakalanabo dira, no? Sa bahin sang New Year, ano? Anyway, sir, kwan, ang Akimishite omedito. Ano ni siya? Di ba? Sige lang. No, so importante sir, 1 hour advance ka mo dira, no? Sa bahin sang pungsod Japan. Sir, pwede mo kami istoryahan, sir, ano ang mga exciting mga balantayan, no, sa siring New Year dira sa Japan despite sa siring pandemic sa gihapon, Omicron variante kuan man sa inyo as of this time, Sir Philip? Bombo Ponce, sa my experience sa kadugan ko man sa Japan. Of course sa mga Pilipino nga ari man din mga family almost sa balaygin kami naton sang Christmas dito kami Bombo Ponce, pitok may kabilog yung magupod sa Tokyo mo. Sa Tokyo. Okay. Last sa Christmas dito ko sa brother ko, sunod sa akon. Isa mo naka-driver sa ambassador, driver sa embassy. So, pag New Year, doga
prepare kami sa amon nga balay. Oh, Okay. sa kami nga mga Pilipino, pero most mga kundamo kami family, tipon-tipon kami. Mhm. Kasi diri sa Japan bumubot ang leader amo ni si nang Ilor Fukuda bla. Okay. Tido siya na di ang kuan namon. Mm. Do magtipon-tipon siya kami nagatipon. Okay. Galing kay subong daw nagpulit, sa nakapulit sa Pilipinas. Di kami na lang ang mga brother at sister man din nga nabilin, kami Yes, sir. nagtipon. Puro sa experience ko man sa within 30 years of staying work sa Japan, Wow. ang Japanese Megapons, nagkakadto na sila sa shrine. Like for example, ang balay ko nila, lapit na din sa shrine. Mm. Nagkakadto na sila bumpon, nagkakadto na sa shrine. Daw ga palapit na plakpak na sila ng ilakamot, ga duko, ga pangamuyo, ga plakpak. Mm. Tapos iban niya gakadto na sila ko nga shrine like sang ang Asakusa shrine bumupon da will noon gina sa tourist spot sang Japan. Mm. Damo gina dito sila kadto sa gabi sang 31B. Nagakadto sila pangamuyo, nagasindi kandila, nagahaboy be sa mga queens. Tapos may mga style para sa bumbon singa gagabot-gabot kada, ilan taon mo nang imong swerte sing disir. Oo. Oo, naka-experience mo na kaman ang bata ko babae. Ti daw halin siyang elementary siya daw na kuha niya culture sa Japanese culture bla. Ti ginadala kami na sa mga shrine. Mm. Nga makuha ka mo da, mahaboy ka mo da kay amo ni culture, may swerte. Ha? Pero, oo, so pag ginahim mo namon bumbong pons, pwede asubong daw ay pagin magkwerte. Oo. Wala ka pa ka-experience siya? Yes, bumbong pons. Wala ka pa na kage mo na? Bumbong pons ang tanan nga within 30 years na mo nga stay sa Japan. Oo. Nag-upod kami sa mga kabataan namon, kundi daw mga shrine. Nag-wish kami na da. Wow. Grabe, no? Nag-wish. Oh. Nag-wish kami na da, oh. Sir, kung sa atos Pilipinas, may mga wishing well diri, may mga kunano, ti diraya may araman? May araman sila bumupon. May araman din sila, oo. Amo na gani, gahaboy ka na sa daw, may altar sila nga, galing kay ang altar le bumupon sila, ang ila, aton altar, si Mama Mary, kung si Santo Niño, dito bumupon, pakita mo altar le daw kwan plus ang devil bumupon. Mm. Amo ila kay te ang ila kwan niya mo palayo ang devil mo na. Amo na sila ya. Amo gali, no? So, di ka na base sir nga city dira sa Japan? Bumupon ari ko sa center sa Tokyo. Tokyo kagid, no? Center gid. Tokyo gid ko. Oo. So, sa mga previous years sa mga kalanabo, no? But sa pandemic, napiktuhan magid sir, syempre, pagwa, every time nga mag-celebrate sa New Year, dira, no? Ang mga Japanese man. Bubupons? Yes, sir. Kung ibalik na to sa last year, kasubo gid bubupons yung nagyan namon. Naman, sir. Oo. Kaya tayo naka-experience may bubupons ka sa last year. I remember December 20 daglain matyago daw example bala nga trangkaso ka pumupon si pa-check up ko positive ko. Uy, sa COVID, no? Last year. Last year. Ano dahil natabo, sir? Amula na bumupon na ano namon ayaw ng wife ko na ma-recall black tigad. Yes, so, hindi nami. Amo na experience mo na mo that's why may kapuli. Kag nag-stay lang kami, ginkuha ko, ginbutang ko sa isa ka hotel, in quarantine ko. After that, mga 10 days malang ko napuli ko. So, I mean, in short, ang last year naman bumupos nga live sa Japan di nami. Okay. Paano ka to, sir? Asymptomatic o asymptomatic? Asymptomatic bumupon. Okay. So, get away kayo din sa family mo for 10 days, no? Last year sa New Year, para nga magpatahaw sang imo nga kuan ano nga pagkalaton sa virus sa imo. Yes, bumupon. So grabe. So mo nang feeling gali sir kun kuan ka no. So kun doktan ka mo na bla siling tag COVID do ay isang pili no, di ba Sir Philip? Wala.
Okay. Totoo po, ako gani, hindi ko makita secret ng mga embassy namon. Oo. Ang don't expect ang akon gani, bubupon to ng ambassador ko ni, but hindi siya pati bubupon siya ni fix siya. Nag-travel siya from Abidjan Oo. going to Tokyo because finish na siya sa iyang vacation. Ang iyang wife nag-negative. Why sabi nga daw siya nag-positive? But you know, kasi ambassador bumupon, very secret sila. May mga experience pa mo sa last year bumbong-pons. Kaya daw hindi ka, I hope, supposed to be in New Year, December bumbong. Yun naman kada December puli. Kami kay December malang namin puli na sa aton eh. Kay yes. ang family, Christmas, New Year, ang family nag-join, nag-updanay black. O galing, because of this pandemic, ma-quarantine ka, like this, dami bla, no? Damo bala sa requirements. So, dekadola ka nakag especially bubupons ang pamasay sa aeroplano sobra daw business class ka. Ang normal nga pamasay si like 80,000. Subong ang presyo bumupons mo puli ka 197,000 yen is almost like 60,000. Grabe, no? So, that is my experience. So, now ari naman kami supposed may puli kami. Di naman kami celebrate sa New Year. So, bumupons ang New Year not like yung Philippines. Kasi diyan kita bumupons. Okay. So, do family mo lang. Tapos line sa aton diyan bagba ka kasi diyan sa family may mga may party, no? Party sa diyan bumupons dire like for example ando ko bata ato na nag-separate nakatimi mo obra duwal lang kami sang wife sa balay. Oo. Nagbalaw ka naman sang tradition Japanese if they have already on kuan sila magwa. May free will na sila, sir. May freedom na sila, no? Magwa. Oo. Ako okay lang po si mama nilagay gani. Magwa ka mo nga mo negati pwede pa man kamo di. Mama, manginita kami, may work na kami, kasara na kami magbayad sa balay namon, mga mo na amo na ba experience po, ba siguro makatam lang sa amon. Kag ang nakita ko lang yung bumupunti sila, kalinong kayo sa ilang nga New Year, kalinong. Tapos damo man sila sa mga pamadon, bala sa aton, si Ilonggo, pamadon. Tapos sa aton may mamalagkit, may malagkit, damo bala na. May ara man sila mga pagkaon bumupon nga mga malagkit para siling ko nga mga family buo bala. May like for example ang vibe ko ang iyan nga boss gid Japanese gidya. Kabalo na sa mga style sa mga Japanese style. Kaya wala bumupon sabi pag New Year makadtol na may shrine day, makadtol na sa shrine bumupon maklap-klap. Mapangamuyo man na sila. After that makaon-kaon sila sa ilang family. Like for example sa ato niya, bumupos damot niya family. Sila mga family nila, daw wala sila extension, family bla bumupos. So, sir, although may nag-celebrate man da, but galing kay ti, uda 1.5% lang da ang Christian, no? Mostly dira is Shinto, no? Ang religion, Buddhism, may araman, Buddhism. Buddhism. Oo. So, mula na, kita yung mga Pilipino, hindi tayo madula sa atong kung anong kustumbre nga nadakaan diri sa Pilipinas, dalong tagin abisan din man kita yung parte sa kalibutan, no? Sir, as to abisar sa mga fireworks dira, no? May mga wonderful and beautiful fireworks man ang Japan, sir. Di pag like for example New Year, gakanto na sa park kasi yung mga park na lagpad ba lang. Kung ginagamit nila yung daw watusil mo sa ato, gamay lang gid kayo yung mga fireworks. May ari sila fireworks bumupon si pag summer, mga August, kahit summer na inaya grabe gina ang fireworks. Kung ginaya grabe gina contest na demo. Like for example, like Saturn Bacolod, kunti sa bago kunti sa Hinigaran, tulid amo na kunti na di. August mo na bumupon sa mga experience, grabe gina 1 hour gina nga bulupok na nga lupok. Kunti mag-celebrate sila, kakanto sila bumupon sa park. Grabe, kakanto sa park. Kasi ang park sa ako siguro mga 5 minutes walk lang sa park. Dako nga park.
babakal niya daw gamay lang nga firework. Pok, amo na gamay na lipay-lipay na sila. Amo Ay na sila. nalungon gali sila sa palupok da sir, hindi sila nga pabungga gid yan, no? Hindi ka tulad sa aton, hindi ako may Oo. kwarta ka, bakal kayo sang katay, di bubupon, buta mo sa... Una pa bakal palupok sa pagkaon dire sa aton. Ay, bahala niya kung may pagkaon ba sa pulupok, steady. Okay, ti bumubot Pilipino, tak experience ko niya kada New Year ka, puli ko na kay lipuga, grabe, budgetan mo na yung pulupok mo. Beti sa uli gyud ti man nakarealisar man sa tiro masayo mayo giguro nga tiyanta na yung busgonta antes ang batata kon dulunggan ta sa palupok ano. So bisay sa palupok sir, ang mga medianotse man abidira sa mga Japanese, anong ilang mga favorite foods nga ginabutang sa babaw sang lamisa nila sir? Number 1 na butang lang mo na tawag na bumbupon sa Japanese mochi na ang mochi na. Mochi. Dahil sa rin sa pagkaon pero made of pilit na sa saton bla pilit. Damo na siya nga klase, may tamis, may last eye. Sari-sari na siya nga pagkaon nga made of pilit. Tapos amo na kay tapos mga pagkaon nila. Kahit sila na bumubot nga mochi. Ako na di sa aton panawag di smaki di sa aton. Damo na guro basta made of pilit pilit nga Japanese rice ginagamit nila sir? Oo. Wala na yung color. Pilit man di. Oo. Tapos hilig man bigyan mo sila na sa kahang, no? May arap man sang kahang upod gid sa pagkaon. Namiyan sa bumupon siya na tawag sa kimchi bala na Korean ko ng kimchi. Medyo kimchi na. Nara pagid na nang daw paste bala nga yellow green, tunawon mo sa kang kahang ng wasabi. Na mo na wasabi. So amo man na. Kalakip na sa masamaki mo. Oo. Ang wasabi mostly ginagamit lang bubupon sa kwan sa simi blang kwan nga isda nga hilaw bla na. Oo, ginakilaw ang kwan. Hilaw no? Slice. Oo. Kay ang naluto yan ang tunaw hilaw mo, no? Hilaw. Kay ang purpose gil na siyang kwan na siyang wasabi na bubupon patayo na ang bakterya. Bakterya sausaw mo na dapat mapatay ang bakterya, safe na nga kanon dayon. Oo, kay daw ang itsura bubot do luya. Correct na sir, correct. Okay. No, so ti amo na sa no ang mga pagkaon sa nila no. So ti mga Japanese ka tililipon man family nila sir. Bala ko man siyang bubupon siyang Japanese siya kay mga family nila na kadutay lang may bata ila duwa isa. Sa wala ti not like sa aton bubupon siyang family ti kadamo gid. Sila kadutay lang, do sila lang na mostly na do sila lang gid bata iya o kuno to siyang sawaya kadutay na bubukod sila lang gid nag-celebrate kila balay. Sir, magluwasin na sa ilang kostumbre, may time sir kung New Year natabuan na before how many years kana na New Year ginadunganan ka mulinog daw. For my experience bumbupon subong daway ko experience na New Year nga linog di. Kaya ra kami sa Pacific Ring of Fire, linog ya sa damo lang record, damo yang Japan kada tuig no, linog. Totoo lang bumbupon every time ka linog di ya. Mag 4-3 ang linog nga 5.1 bumbupon ordinaryo lang na di. Oo. Hindi gid mo dulang linog kada adlaw bumbupon. Hindi gid linog. I see. Sige. Anyway, sir, pila na lang, no? 3 nights na lang or 2 nights na masog alaw na ta, no? Sa bagong tuig. So, advance Happy New Year sa inyo, Sir Philip, no? So, sir, taga-taka tsansa nga makapanamya sa mga pamilya mo dire. Pero may makamigakitaan ni Sarge along sa guide, Sir Philip, nasa greetings mo, sir? Thank you gid bubupon. Thank you gid sang tione nga ari ko subong. Kabalo ko kadamo gid no sa international nga interview niya sa akon. Una ang mga pamilya ko na sa Maawambe, ang mga family ko man nagara subong naga-stay sa balay. Sila ni Junior Ibanez, mga Tenorio family na sa Binubuhan, amo na binaga-bulig sa amon, kay Marvin Tenorio, ara subong nga pamati nga monitor gid. Wow. Amo lang na naga-request sila sa akon mabupons. Nga
Ikuanak may bi shout out kami dati okay mga tinuri family sa binubuhan kag mga tawa na bi sa ara na sakon niya balay sa Maaw. Oh. Aray sa mga monitor. Kag bumbu mo gimuno nila to sa kwan ba sa binubuhan last siyang audit ba to na hindi nga damo kuno damo mo to kuno damage sila amo na namuno nila sakon. Oho. Sige, hatiway ka na utang sa ila, sir. Nga pa mati ka, sir. Thank you so much. Kid. Sir Philip, thank you, kid, sir. Kag Happy New Year sa imo in advance. Bumbo po sa Happy New Year sa inyong tanan-tanan. Bumbo sa Happy New Year sa ato manager kay Mary Divine Guest. Happy New Year. Thank you very much, Bumbo. Good night. Thank you, kid. Okay. Sige, salamat. Sir Philip Alonsagay, direktamente sa Tokyo, Japan. May Japan phone. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, ato sa nga New Year Around the World. Sa ato sa nga pagpanagan. 55 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8, may manabili na kitang maparamdom. Balik kay kita pagkatapos, gidamang sini. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Balik na rin sa aton sa ring pagpalagad. 8 minuto sa kaligan sa tak ng alas 9 sa gabi lang alang na tsempo na to na. Iba't nga papanita, bantay karon sa pagpalagad sang Bombo anay sa gabi sa patrol sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Sige, Miyerkules kita subong nga presentasyon petsa 29 sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Yulakan Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa iyo po na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay,
nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard.
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Miyerkules, petsa 29 sa bulan sang Disyembre sining tuig 2021. Kag tatlo na lang kaadlaw mga kabombo no, magatakop na ang 2021, ato naman iga-welcome ang 2022. Kag sinagabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live mayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod, kag hindi gin magkalipat nga mag-subscribe. Sa aton nga mga headlines, ginathag sa nga Chief Statistical Specialist sa Philippine Statistics Authority Negros Occidental nga wala sang kamatuoran ang nagalapta nga mga balita nga makabaton sang 10,000 pesos nga ayuda ang mga nakaparehistro na sa Philippine ID o kon ang mga magaparehistro pa lamang. Sa nga tinalikdano sa DSWD, dito may mga amo sini sa DSSD, subong pati sa PSA. Kapos man ang abi, maghimo-himo balar sa nga, no, sa nga Facebook page, tapos butangan logo abi sa nga isa ka ahensya, mag-design sang announcement nga daw legit bala, agod nga magpati ang mga pumuluyo. Subong may nagalapta naman no, nga cash aid nga 10,000 pesos nagikan sa PSA apang ginathag no sang ahensya nga fake news ini. Wala sa nga ideya ang PSA na hanungod sa mga financial aid sang gobyerno no, bangod ang ilang nga trabaho amo ang pagrehistro sang mga pumuluyo sa Philippine ID. Although partners sila sa Land Bank of the Philippines kay nanotisyar no, kung magpa-register kita para sa national ID, may table man para sa Land Bank nga para naman ya sa paghatag sa nga cash card o na ATM kung sa di natalana nga ipasulod ang mga ayuda if ever nga mayara. Apang nagapathag no ang PSA nga hindi matuod nga may igasulod sa account nga 10,000 pesos. Bangod biskan ang Land Bank kuno ang pamangkuton, card lang ang gina-issue sa mga ini para magamit sa masunod nga tiniod. May mga nagalapta abi nga magkuha kuno bala sa ano sa nga ATM, may unod na kuno nga 10,000 pesos. Apang ginathag no sa nga PSA nga hindi ini matuod kag ang paghatag ya sang ayuda ang wala koneksyon sa nagapadayon sa karon nga PhilSys bala ini nga Philippine Identification System Registration. Kadamo sa karon no, sa mga scam bala nga mahatag kuno ayuda, ginagamit ang mga ahensya sang gobyerno, especially online no, kung kaisa masalaan mo nga legit kay mabutang lang sila sang logo kag magamit sang pangalan sa mga agencies. May i-click ako no abi nga link, pagka-click mo scam gali. Waon lang galing imo nga personal information. So mangin wise gid kita no, naintindihan ta sa karon especially nga holiday bala madamo ang luyag nga makaangkon sang bulig, sang kwarta. Amo ni nga nagaduging man ang mga scammers, gina-take advantage nila. So hindi gid kita magpati-pati no sa mga nagkakita naton sa Facebook kung may mga announcements. Didto kita sa mga credible sources, sa media, sa mga radyo, kaga sa official page sa mga ahensya sang gobyerno. Samtang malauman na sa mga job order employee kaga contractual workers sa Negros Occidental Provincial Capital ang pagbaton sang gratuity pay no, kasunod sa pag-aprobar sa pagpahanugot ni Presidente Rodrigo Duterte kaina sang hapon. Suno kaya Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz ang kada job order employee kaga contractual workers ang makabaton sang tag 3,000 pesos kada isa.
Madumduman no nga wala na dala ang mga job order employee kag mga contractual workers sa nahatagan sa nga 65,000 pesos to bilang incentives no, kaya para lang to sa mga provincial capital employees nga mga regular bala. So ining 3,000 pesos makabulig-bulig naman niya no sa mga job order employees. Sunog ganing ka sa report ni Bomboan kay no, santo sa memorandum sa presidente ang mga JO kag contract of service lang nga nakaserbisyo sa nga 4 months pasaka ang makabaton sa nga 5,000 pesos nga gratuity pay. Ang mga naka-record naman sang 3 months no nga actual satisfactory performance of service ang makabaton naman sa nga hindi maglapaw sa 4,000 pesos. Samtang ang mga naman yung mga JO nga nakaserbe sa sulod sa nga 2 ka bulan ang makabaton sa nga 3,000 pesos at most. Sa syudad no sa nga Dumaguete dito sa Negros Oriental kapin na 13 million pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar. Kadalago permi sa mga balor nga nagakakumpiskar dito sa Negros Oriental no kaga sa San Carlos City. Masuaton karon checkeron sa report ni Bombo Grace Lynn Lubaton ang duga nga detalye tuhoy dire. Samtang may bangkay no separado nga mga bangkay nga nasapuan sa syudad sang Kabangkalan kag syudad sang La Carlota. Sa initial nga information sa syudad sang Kabangkalan, ang bangkay nga nasapuan isa sa mga namising sa paglabay ni Typhoon Odette. So kasubo no kaya December 17 pauko na December 16 pa to naglabay si Typhoon Odette sumanugduha na kasimana kaga nasapuan gid man no nakitaan gid man ang isa sa mga namising apang bangkay na ini. Aton man checkeron ang preparasyon kag mga panugyan sa Police Regional Office 6 para sa bag-ong tuig. Preparado na kamo mga kabombo sa pagtakop sa 2021 kag pagsulod sang 2022. Kadamo no sa mga pagpanghangkat nga naatubang naton sini nga tuig apang we're still here no mga kabombo nagapadayon. May report man si Bombo Grace Lynn Lubaton tuhoy sa donation drive sa Philippine Army. Ila inisyatibo no kung sa di naghamtang o kung naghamtang sila nagbutang ang mga ini sa relief operations tabang para sa mga nabiktima ni Typhoon Odette. Mayugid ba lang inisyatibo no sa Philippine Army kag aton ni karon checkeron sa report ni Bombo Grace Lynn Lubaton samtang isa ka miyembro sa NPA New People's Army no nagsurrender sa Negros Occidental Police Provincial Office. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Nagapakigangot kita sa karon kay Bombo Grace Lynn Lubaton mga kabombo. Bangod nga aton man pagka-checkeron kung kamusta ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod sa sini nga mga tinion. Yara na sa piya ka linya. Sige Bombo Grace, please come in. Bombo Jere. Bombo Jere, nagkakadulong kita subong no sa isa ka area nga ginatiniran sa atong mga utod diri sa Bacolod City kay subong Bombo Jere ka medyo kasugod ang hangin no sagwa kag although wala ka ulan di mamatsagan tagid no nga sa di madugay magatulo naman Bombo Jere ang ulan kag ni-remind naman nato mga kauturan nga hindi gid paglakat nga wala sing panaming kay usugid subong no sang kataro dutay lang nga basta sa talikhi no ka ubo dayon kag nagahilanat so dapat ulalingkat kita kag sa atong mga musayre nga mga balita siguran ta na no sa dito sa Dumaguete mera sang na-recover sobra sa 30 milyon 30 milyones nga balor sang suspected shabu ang na-recover sa isa ka lalaki no kag ginakabig ini nga high value individual ang musayre ang iya sini nga pangalan amo si Ruel Taiko Merambel. Ruel Taiko Merambel, 48 anyos. Kag ini siya po mo ang nagapuyo no sa Dumaguete City. No? Kag ang ini nga drug bypass operation ang ginpatigayon sang Dumaguete City Police Station. So mo ang nakuha sa iya may ara nga mga 12 no pa mga heat sealed transparent plastic sachet containing white crystalline substance believed to be shabu
Kag may ara sang duha sa mga dagko nga transparent plastic containing white crystalline substance ginapatihan man nga shabu no nga may estimated nga kabugaton duha ka mga kilogramos Bombo Jaire. So ini nga suspect no napatihan Bombo Jaire nga ang shabu naka-recover sa iya bahin or nagikan sa San Carlos City, Negros Occidental. Ay, Bombo Grace, no, madumduman nga madamo naman sa mga reports bala sa mga bypass operation naging patigayon dito sa San Carlos kung sa diin na minilyon man ang nagkakakumpiskar. Yes, Bombo Jaire. So, di ada makibot sa San Carlos City, diri sa Negros Occidental, kay nagpatigayon sang operation sir ni dira ang San Carlos PNP o kun ang PDEA, Bombo Jaire. So, amo ina ang information nga nakuha sa Dumaguete PNP no nga ini suspect ang nagakuha sang kung naga-deliver no sang shabu nga halin diri sa San Carlos City, Negros Occidental. So sa pagpangusisa taman sa ini nga background sa suspect wala man sa Bombo Jaire record pa dira sa Dumaguete PNP according sa hepe no nga si Police Lieutenant Colonel Joson Paralyag Bombo Jaire apang ginakuan pa ni sang information ginalig-up pa kung aning suspect nga ini kaagi na preso no sa iban nga unit no kag subong ti ara sa kustiya sa aton sining mga kapulisan dira sa Dumaguete City Police Station. Bombo Grace, siya lang isang nadakpan nga patigayon sining aktibidad. Yes, Bombo Jaire, siya lang isa ang nadakpan sa aton sining mga kapulisan, no? Damo ni sila joint operation, no? May pangunahan gid sang Dumaguete City Police Station, Bombo Jaire. Wala man siya Bombo Grace ang dako abi nga grupo nga naga-back up sa iya. Ako pa na Bombo Jaire ang ginalantaw. Sang aton nga mga kapulisan kung may mga grupo or affiliations nisa, no? Kay hindi siya manugid, no? Sa pag-interview man sa iya sa aton sining mga kapulisan. Laban-laban namugid man na Bombo Grace no nga wala bala nagapanugid kung diin nila ginakuha or kung ano gino ang yara sa ilang nga likod. Yes, Bombo Jaire. So Bombo Jaire pamatian ta ang pahayag sang hepe sang Dumaguete City PNP nga si Police Lieutenant Colonel Joson Paralyag. Bombo Grace, yes. Dali lang gid no. Yes, Bombo Jaire. So, may nakuha man siya Bombo Jaire, no? Nga 1 unit Samsung keypad cellular phone nga color black, saka backpack sa bagat brand color black or cream, kag may 20,000 Bugos money, no? Top of 1 genuine 1,000 peso bill, Bombo Jaire. Hindi drug den Bombo Grace ang ginpatigayunan sa drug by bust operation. Negative na Bombo Jaire, no? Sa drug den, no? Kay wala man nakahambal ang atong sining hepe, but ang ining operation madamo gid Bombo Jaire sang nagbulig, no? Para nga madakpan ini siya kay isa siya ka high value individual, no? Ma'am, nangyari po yung bypass operation natin doon sa Barangay Bagakay, specifically po doon sa Bagakay Old Cemetery. Opo. Ano po yung mga na-recover, sir? Naka-recover po tayo ng more than 2 kilos of suspected shabu. Saka po ma'am, yun lang po ang mga nakuha, and then hihintay po natin yung final na weighted value o weighted weight po ng and then yung value rin po ng standard drug price po nung shabu na nakuha natin. Initially, sir, ilan po? Estimation? Estimation po natin 13,960,000 po. Yung estimated natin kasi 2 kilos up po siya, ma'am, dahil may dalawang malaki na tag 1 kilo. Then meron po tayong 11 na medium size at saka isang about 12 po. Ang isa niyan is subject of sale po. Nag-sale. Oo. Sino po, sir, yung suspect? Ilan po sila? Isa lang po, ma'am. HBI po siya, ma'am. HBI po. So, may previous case po siya, sir?
So far ma'am, based on record, wala pa po. Ngayon lang po namin siya nahuli dito sa Dumaguete. Ewan ko lang po sa ibang lugar. Kung baka, kung kasi pumupunta po rin ito ng Cebu. So most probably meron din po sa Cebu. Ano pong grupo mga affiliation, sir? So far, wala po tayong nakuha pa sa kanya kasi ayaw pong magsalita. So, yun, nagkakonsume sa ibang intel unit natin. Baka may nakakilala sa kanya at maka natin yung ibang revelations po niya. Bombo Grace? Yes, Combo Dire. So, ang pahayag sang hepe sa Dumaguete City PNP regarding sa drug bypass operation. So, hopefully, Combo Dire, matungod nino ang dako pagin sa likod sini sang suspectado parang mapiang na didi ang ining pag-operate no, sa illegal na droga. Kay kalabanan, Bombo Grace, sa mga nagakadakpan, mga yara malang gihapon sa dalom? Yes, Bumudaire. So, kala no, man, no, dapat patas, di ba pala? Bumudaire. Kay kung mag-engage ka sa illegal na droga, saan may pada or dako. Da-engage ka man siya. Kung sala, bidang ganun mo, dapat tani, no, ang madakpan, ang mga dagpo na ang mga gadmay, masunod na lang ay tani Bumudaire. Correct, Bombo Grace, no? So, accomplishment man ini, no? Congratulations, Gid, sa mga otoridad nato, no? Nga nagpatigayon sa bypass operation dito sa may Dumaguete City. Yes, Bumudaire. So, Bumudaire, may rakita sang nasakwan naman, no? Mga bangkay sa atong mga kapulisan sa South Kabahin sa ating mga probinsya. Dito sa Kabangkalan City, Bumudaire, may isa ka 14 anyos na babae, no? Ang nasakwan sa suba sa Kabangkalan City. No? Pag ini nga babae, ang isa sa mga meeting, no, sa paglungtad sang Typhoon Odette, no? Pag last year dere, ay Bumudaire, pagkatapos ng pulo kadlaw, no, more or less, ako pala nakitaan ang ining 14 anyo. So, pag ining nga pamilya, kung lumduman mo, pamilya na sila, Bumudaire, amuning mga opodya na sila, nalumuso sila, or dala sa baba. So, subong lang din na, nakitaan, Bumudaire. So, ang iyasin nga bangkay, no, ang nag-floated, nag-give Bumudaire, kaya tungod sa pilaman kadlaw nga nagtinira sa tubig. So, ini siya, no, si Jenny Jane Florentino, no, Bumudaire. So, nakita niya siya sa isa ka agpamukot bala, no, sa suba. Kagaging sugid niya ini sa kapitan nila, barangay kapitan, no. Kag ito, recover ini or ginkuha ining pangkay sang 14 anyos nga babae. So, ang pag isinima mo siya rin upod, isa na lang, no, ang meeting. Tugtog sa karon di pa dayon pa ginapangita san sila na lang to Bumudaire no kay ang ibandaan yung naguntat na sang search and retrieval operation. So ari masubsubon ni pero nakita ang bangkay di ang sitwasyon, Bombo Grace, ang iyang lawas yara na sa advanced state of decomposition, no, kay napulo naman kaadlaw. Yes, Bumudaire, no, positive din na ang lasin ng lawas. Floated na, kagala na sa stage of decomposition ng Bumudaire. So at least, Bombo Grace, arang mahatagan siya bala, no, sa paglubong man sa iyang mga himata kaga pamilya kahit papano? Yes, Bumudaire, no, may harap pa sa ibang mga meeting at subong ginapangita pa ang iban kakasubo, no, sa natabo na paglaslas ng bagyo kay nadulaan sila sang pinalangga sa Kabuski. Kabay pa Bumudaire nga ang mga wala pa nakitaan masapuan man. Pero para sa mga biktima, no, Bumudaire nga na ka-survive salamat din, no, pag kabay pa tani nga maka-survive man sang brigado din subong, no, Bumudaire, no. Kabay pa nga ining nasapuan nga ining matagaan man sang maayo nga paglubong. So, Bumudaire sa pagid, no, lain naman niya nga kaso, but nasapuan na siya nga patay sa syudad ng La Carlota. Bumudaire, isa kalalaki, kag ini siya
ang owner sang auto repair shop, no? Kag ginapatihan nga ini siya ang naghikog, no? Ano Jerry? Wow. So, anong natabo, Bombo Grace? Anong pagkasapo sa iya? So, Bongo Jaire, nakita ni siya sang iya nga live-in partner nga wala na sang kabuhi, no? Kag natabo ining suicide incident mismo sa Panimalay Bongo Jaire sang biktima, no? Kag nagaluhod ni siya nga may ara sang kalat sa iya sini nga liog, no? Nga nakahigot pala kag isto na yun nakahigot sa portion sang ila sini nga window, bintana sa babaw, no? Kag ang aton sining mga kapulisan nag-conduct sang initial investigation, wala man sign, no? O kung patimaan bala nga may foul play nga natabo, no? Sa pagkamatay sang biktima. Como Jerry, ini siya ang nag-edad sang 40 anyos, kag sa nahambal ko sa auto repair shop, no? Kag residente sang Purok 18, Barangay La Granja, syudad sang La Carlota. Como Jerry. So, Bombo Grace, miyara, nasa nga impormasyon ng aton nga mga kapulisan kung nga naghikog ini siya, ano ang nagtulod sa iya? So, Como Jerry, wala pa kita information kung ano ang motibo sini, no? Sang biktima nga ginapatihan nga naghikog siya, wala pa sang mga anggulo, no? Kuhaan ta lang ini mo siya sang information, no? Kay posible may kaangtanan ini sa iyang negosyo, no? Kag siguro sa personal nga relasyon sa iya sini nga posible na. Amo gani no, kabudlay nga daan especially sa bahin bala sa mga kalalakinan, Bombo Grace no, kalabanan naton nga nagaka-report dire sa mga suicide cases, mga mga lalaki no. Yes. Bombo Grace? Bombo Grace. Sige, go ahead. Bombo Grace nga ang mga kalalakihan niya laka lang naga-express no, sa ila sini nga mga ginapatsag. Ang babae ang daan niya sansin ko lang ito sila mo. So, ang lalaki mahipot sa naya managpo abi kag makomit sa amo ni klaseng nga pamaagi na parang stop na ni ila ginabatsyag at why ang galaban nanti mahikog na lang. So, condolence gino sa pamilya sining lalaki, Bombo Grace, nga nasapuan dito sa may La Carlota. Kagkabay pa no, nga wala na bala sa mga masunod nga mga amon sini Bombo Grace ang mga kaso. Kay this year, kadamo, gid, sang mga, na nagluntad ka bala nga mga suicide cases? Yes, Bombo Jaire. So, kabay pa tani nga panumduman taman ang mangin resulta, no, kung ang isa ka tawo, abi kung magpadala bala sa emisyon na mag-commit na lang sang suicide, kabay patani nga hindi lang nila ang hindi man Bombo sige. Hindi ang kagalingon lamang nila ang ilang kundi ila man nga pinalaga sa kabuhi. Bombo Grace, do hindi gid maayo ang imo nga sulod? Yes, no, kay tumangig ka hangin diri sa gaong Jerry, no, may siguro problema kita sa signal ka. So Jerry, may isa naman no ka bus diri sa syudad sang Bacolod, no. Kag nakuha dito is more or less 100,000 mo Jerry, no, ang mo Jerry. So, more or less 100,000 no, ang nakuha sa sospetsado. Ini siya ang kilala kay Luis Vincent Lucenio, no? Luis Vincent Lucenio, nag-edad sang 22 anyos, pinakabing nga street-level individual, nag-residente sa Purok Adar na Barangay 16, syudad sang Bacolod. So, ang ini nga operation, ang katikayon sang City Drug Enforcement Unit, BCTO, no? Kag na-recover sa iya ang anong tanan ng mga seal transparent plastic sachets containing suspected shabu, kag gina-estimate nga ara sa 16 grams, no? More or less 16 grams ang kabugaton sang sambit na droga. So, ang
sospetsado nga ini ang ginakabig nga newly identified drug personality. Bago naman, no? Kag may lang, dakpan. So, pangatubang siya sa kaso nga Section 5 kag Section 11 under RA 9165. Po, sir. So, pamatiyan tayo mo sa rin pahayag sa aton sining head sang CDEU nga si Lieutenant Joven Mugato. Bago lang ni sa first time niya man nakpan ni. Wala man ni sa previous ng mga record. May nabatik kita ng mga information nga nagabaligya sa dasang dumilian nga droga. Pag nagkandak kita sang validation, nagkandak sang best operation, kakwa kita diri sang anom tanan no kang hit cell ni transparent plastic para sa suspected shabu. More or less 16 grams. May standard drug price na 108,800 pesos. Sa subong ma'am, sila sa Hall of Justice na filean kaso ang Section 5 kag 11 ng RA 9165. Ang suspect, sir, ano ang iyang obra? Dira lang sa tambay-tambay lang da. Ang ginapuy-an nila ni bali ginikanan pa sang iyang alibin dira sa Purok Adarna. Barangay 16. Wala niya obra, baligya, droga? Wala naman sa iban nga pang obra amo lang na ang baligya sang drug. Mga kabataan siya, sir? Isa kabilog kag gamay pa. Amo naman ginamonitor pa natin mo ang mga ginakuhaan niya sini para possible operation naman. Dito pa siya gali Bombo Grace nagabaligya sa iya mga umagad no sa balay sa iya live-in partner. Bombo Grace? Nautod kita mga kabombo no kaya Bombo Jere. may problema nakita sa karon no sa aton nga signal. Sige, Bombo Grace, please come back. Yes, Gumojere. Mahangin gid diri sa Gwa, no? Diri kata sa provincial capital, that's why kautod-utod ang aton sini nga signal. So, Gumojere, di amo to no, pila man ka drug bypass operation ang nangin madinalagon, no? Kay aton sini mga kapulisan mo lagi ka untat sa pag laot sa mga suspect, no? Kag sa iban pa dira nga naga-engage di matamat na, no? Bago kabuhi Gumojere. Kay wala gid no sa maayo ba lang dangatan ang pagsulod sa illegal nga droga Bombo Grace no kung hindi rehas ang imo nga kantuan laban-laban gid patyo no. Yes, no. Madamo na gid ang napatay sa pag-engage no sa ining klase sang butang. So, matubatan nga kamera. So, masulod na lang kita mo sa no kay katuman gid sang hangin re. Kamusta dir ang sitwasyon sa karon sa provincial capital Bombo Grace? Minsan mo Jere nga katuman sang huyop sang hangin, di madamo Japon sa aton sa mga kauturan ang nagabakal dali kag nagakaon, no? Kinaon sila kay wala pa man sang curfew hour no? 11:00 sa gihapon naton sa nga curfew hour. So sa diri sinamtangan ko, tigil ka hangin, no? Lapit kita sa isa ka BPO company na Mamachare. So Bombo Grace aton to kadtoan no atong inisyatibo bala sang aton nga Philippine Army Bombo Grace sa pagbulig sa mga nabiktima sining bagyong Odette. Yes, Mamachare, may ara sang tikang aton sining Philippine Army, especially diri sa 3rd Infantry Division, no? Mamachare. So ang ila ni tikang ang nagpatigayon sila o kapatigayon pa sila sa subong no sang natawag nga donation drive no kag kalabanan sa ila sining designation or designated area sa mall Mamojare. So may ari kita diri gani no sa Robinsons Bacolod Mamojare may ari dira may ara dira pagina nagkadto ako to kag kagapon na ni nabutang no kag dire sa SM sa syudad sa Bacolod, Mamojare, may ara man. So, ang ila sining ginahimo Mamojare para sa mga na apektuhan
no, sang Typhoon Odette, no, sang December 18, 2021. So, ang iban nga mga ahensya ta nagkapatigayan mga mababayre sang pagbulig, no, kag pag-deliver sa donation ari bilang dugang naman lang mababayre kay para mangin madasig ang pag-address sa mga kinahanglanon sa aton sining mga kauturan, most especially dito bala sa southern parts ng Negros, no, kag sa Bohol, Cebu, kag sa ibang nga bahin sang Panay, Bumojaire. So Region 6 and Region 7, no, ang ini nga donation drive nga pagkakatuan, no, sang amo ni nga tikang. So Bumojaire, may mga panawagan man, no, kung sino man ang maluyag na mag-donate are sa mga malls, no, sa sakop sa Region 6 kag Region 7, pwede ka mo dala kahapit cash o kon mga goods bala open gid sila mo nga magbaton kag ini for sure 100% magkakatugid sa aton sining mga kauturan kay asa subong naga-experience pa sang kakulang, no, kag sang kabudlayan ang aton sining mga utod nga naapektuhan sang Typhoon Odette. So New Year na gani, no, open sila sa gihapon kag hindi magkahuya, no, kung nangimo nga tagamay lang ginapabig na ya nga dako, no, kay naghatag ikaw, no, the essence of Christmas and sa pagsugalaw sa bagong tuig amo ni ang giving mo dyan. Amo gani Bombo Grace, no, kag kanami man siningay inisyatibo kay at least baka accessible bala, no, ara na sa mga malls pwede makahatag anytime ang mga luyag magdonar. Sano mga pwede nila Bombo Grace nga mahatag? So sa nambal ko mo dyan, no, igahatag nila nga bisan ano lang, no, cash, no, o kun mga goods, no, open gid, no, ang aton sa nga mga kasundaluhan, no, na pagbaton kay Mumuzaire, hindi man ni siya nga hatag ka lang lakat ka dayon gina-register pa na no imo nga ngalan kag ang imo sini nga hinatagan. So kung may maghatag man tay dira sa area sang Robinsons Bacolod, dira sa Mandalagan, Barangay Mandalagan, Mumuzaire, ara dira sa kilid bala sa entrance, sa main entrance may ara sila sang tarpaulin, no, nga ginatawag bala nila operation, relief operation. Tapos may quote na tabang, no, tabang. So, Pamutare, kamati ang pahayag sa spokesperson sa 3ID nga si Captain Kim Apitong of Philippine Army. Isa lang po sa natawag po natin na donation drives para po sa mga nagsalanta po na ng Typhoon Odette. So lahat po ng malilikom natin dyan, goods man or in cash, will be distributed to areas like in Bohol and in Negros. So isa lang po ito sa mga donation drives din po na pinangunahan po ng 3rd Infantry Division through the 3rd CIMO Battalion. And also, the same, that's in Panay, malls here in Panay, in major cities like in Iloilo. We also have ma'am in Bacolod, that's spearheaded by the 303rd Brigade. Meron din po doon na na-install. I think kahapon, mag-start na rin sila din kahapon. This is just ma'am, this is just one of the donation drives na ginagawa natin. Though that is also aligned and in relation dun sa mga ginagawa nating relief operation in humanitarian assistance, kagaya ng paghatid po ng mga donations coming also from other agencies, other organizations, ay ginagawa din po natin ito. So marami naman po nagdo-donate ngayon, marami din po yung mga nagsa-set up ng donation drives. We also have initiatives coming from the higher headquarters like the Philippine Army, the General Headquarters, at nakikita din po natin we also have mga medias na nagkakandak ng kanilang mga donations, yung mga ganyang activities din through online and through our TV. So marami pong tumutulong sa ating pong mga nasalanta. So that is why we're very happy that sabi ko nga yung tinatawag natin na bayanihan dito po natin makikita. So that's one of the donation drives na ginagawa po natin. Ito yung donation drive niyo po sa mga mall po. Kailan po ito nagsimula, sir? I believe ma'am, this is before po Christmas ay nagkaroon na po ng if I may check ma'am, before po Christmas ay na-install na po ito.
Meron po tayo ngayon sa SM at meron din po tayo sa Robinsons, Big Malls ng Robinsons, dito po sa Iloilo City. So dito po particular sa Robinsons Pavia at meron din po dito sa SM Iloilo. Nandyan lang po yun, makikita niyo po yan within the floors ng SM. May tarpaulins po tayo dyan. If you have po cash donations and goods na pwede po niyong maibigay, ay kami po ay nananawagan to share also yung blessings niyo dito po sa mga nasalanta ng Typhoon Odette. Mag-New Year na po, kaya lahat po ng ating malilikom ay ipapadala po natin immediately sa mga nasalantang communities. Mo Jaire. So kung may mga friends ka mo dira o grupo, mayo ni mo Jaire nga banding no kadto ka mo sa mall kag maghatag sang donation bisan gamay lang amot-amot bi mo Jaire. So mo Jaire, angot no sa ining balita kaya ang Philippine Army tanaligad may ara sang nag-surrender no walo ka mga former rebels. Di ari may isa man ka NPA no nga nakapoy na siya Bombo Jaire apang nangisog siya no kaya nag-surrender siya sa Negros Occidental Police Provincial Office no Digtogit mismo Bombo Grace sa headquarters ang Nokpo. Yes, no, gin timing agad nga nagaselebra sang 53 anyos no nga anniversary no pagka found di ba sang CPP no Communist CPP Communist Party of the Philippines no pasalamatan kag ginakabig bala nga inspiration no nga sa tunga sang ginaagyan tati labi na gidra sa bahin sa makawala nga grupo nga dugay nagay mamusel nakikapag-away sa gobyerno di may isa no nga nangisog kag nagkadto sa Nokpo para nga mag-surrender no kag taguon ta lang mo sharing iya sining identity no para man sa iyang seguridad o man sa iyang pamilya so ini siya Mambo Jaire ang gintapoy na no sa pag-intra sa grupo kung makawala nga grupo kag na frustrate ni siya no so amo na nga nag-surrender siya kag ang gobyerno ta no o kun ang aton sini nga Nokpo provincial director ang naghatag sang order sa local city police station or local police station nga i-facilitate ni ang iya sini nga enrollment sa ICLIP nga tawag o kon Enhanced Comprehensive Local Integration Program para nga padayon ang iya sini nga bag-ong kabuhi na no kaupod ang gobyerno kag wala na sa makawala nga grupo. So ang ini nga pag-surrender nagapatimaan lang Bombo Jaire nga may ara no sang isog no or kaisog ang ini nga surrendery o kun ang NPA para magbag-o man ang iya nga kabuhi kay sa tutuod lang gid wala ka kwaon no sa pag-intra mo sa ning grupo ang pulos lang na dire mo ang ara sa mataas no nga posisyon kaya ang ila sila mga kabataan nya ginapaswila pa sa iban nga pungsod sila ka pakig-away dito sa bukid no kag ginagutom pa so maayo nga nag-surrender ni siya kag sa pag-abot sang tuig 2022 bag-o na ang iya sini nga kabuhi. Correct, no? Kadungan sa nga bagong tuig sa makapanugod man ini siya sa nga bag-o nga kabuhi Bombo Grace. So Bombo Grace, ano ini siya hindi pwede ma-disclose kung pilang edad sini kag kung babae ini o kung lalaki. So Bombo Jaire, ini siya ang isa ka lalaki. Kag wala pa man nahibaluan o na-disclose ang iya sini nga edad. Atong walo Bombo Grace no nga nagauna nga nag-surrender ang ilang rason isa nakapoy na sila kuno kay ginpromisahan to sila sadto nga atagan sila kuno sa nga duta bala Bombo Grace kapangabuhian kaling kay do nagakalain pag ang ilang sitwasyon. Yes, Bombo Jaire kag nahidlaw man siya kuno sang kabuhi nga matawhay lang upod ang iya nga pamilya, no? Kabay patani mo Jaire mga NPA members pala. Gapati ko nga may mga New Year's resolution ni sila. Totally amo ni pilion nila no. Mag separate na sa makawala nga grupo kag mag-upod na sa bahin bala sa tuo naman.
Kung madari pamatian ta ang pahayag sa Deputy Spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Abigail Donasco. Very good news actually. Meron po tayong surrenderies no from CPP, NPA natin. And we're very happy kasi nag-surrender sila sa isang police station nga dito sa Negros. But I cannot name it, ma'am, for security purposes. Yes, ma'am. Sa anniversary mismo nila no noong December 26 kahapon. So sabi niya nga kaya siya sumuko na sa kilusan nila kasi wala na siyang napapala sa pakikipaglaban niya no sa gobyerno. Yes po. Wala naman silang success na nakukuha mula doon. So good thing na na-realize niya na wala naman talaga silang makukuha sa pagiging member ng CPP-NPA. Even they were celebrating their anniversary, still marami na pala sa kanila no ang nasa at the back of their minds that they're going nowhere with this kind of life. So it's a good thing na someone stepped up and magpunta at sumuko sa police station natin. And I hope that I can encourage more NPAs, no, or you know that you're becoming leftist, and the worst is you are taking up arms against the government. And it's a good realization na isa sa mga kasamaan nyo ay sumuko na, and they will be given the right privilege na ma-part sila ng e-clip. Yun, yung sugot man ng PNP, they will be given their necessary food, supplies, goods, and enough to start a new life with the government. So, I hope that others will realize that to peacefully surrender, lay down their arms, and live a peaceful life, and you can avail it. So, surrender na po kayo. Tinatawagan ko po kayong lahat na bumalik sa gobyerno. At masaya po ang buhay kapag tayo ay sumusunod sa gobyerno natin. Ang sa atin po, no, ang isa lang po yun siya, ma'am, actually. Ang nag-surrender, actually. Isa lang. So, yun, nag-surrender siya. Hindi po in-emphasize, ma'am, no, kung anong dala niya or kung may dala siya. But all we know, it is enough already to know that one of them already surrendered. With a guarantee, ma'am, na once they surrender, they will not be their profile, their identity will not be disclosed, and it will remain private. They will live in a peaceful and a private life. And yun po ang ginagaranti namin. Hindi po sila mapapangalanan. Hindi po namin i-expose ang kanilang identity sa public. That is our promise to them, and sa ganoong paraan din kami makakabawi bilang pasasalamat sa kanilang pag-surrender at pagbalik sa gobyerno. Most naman, gano'n naman ang nangyayari. We are utilizing people because sila may knowledge. They've been there. They know the life living as an NPA and being combatant, so they can be very useful sa atin. That's why we're very thankful as well. I would like to appeal to the public, not really to the public, but more on our kasama sa Kilusan na naninirahan sa red area, sa mga bukid-bukid dyan, na aabutin ng bombo radyo, kasi alam naman nating malakas ang bombo radyo at nakikinig kayo ngayon. So, I would like to take this opportunity. Gusto kong gamitin itong oras na ito para manawagan sa inyo na bumalik na po tayo sa gobyerno. Alam po natin na wala pong mangyayari sa atin. Wala pong magandang resulta ang pakikipagbakbakan laban sa gobyerno, kasi hindi matatapos yan. Hindi matatapos ang away natin sa gobyerno pag hindi kayo sumuko.
So, pakiusap ko po, tapusin na po natin ang 53 long years of battle against the government. Be one of us, be one of the government. Magagamit kayo ng gobyerno, makakatulong kayo sa bayan, and see that as your life purpose. Be a part of government to help and serve people. Bombo Grace? Bombo Grace? Bombo Jaire? Mm. Bombo Jaire? Medyo nagaho diri sa akong natinira, no? Sama ang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco na dahil sa pag-surrender sa isa ka NPA. So, padayon, gihapon, no, nga nagapanawagan ba lang atong nga mga otoridad, no, sa mga rebelde nga magbalik na sa sabak sang gobyerno, Bombo Grace, no, kaya hambal man to gani isang tinalikdan ba lang nga nagduha-duha man ang 8 tubla ka mga NPA, Bombo Grace, nga magbalik sa gobyerno, kay ginapahog sila kuno nga pamatsyon sila kuno sa mga militar hambal sa ilang mga upod sa ilang kausa apang nakitaan Manila, no, ang resulta bala kung magbalik sila sa gobyerno kay ginabuligan ini, no, ginabuligan sila nga makapanugod liwat kag wala sila ginasakit. Yes, sir. Kag atong sini nga gobyerno ang mayara sa gihapon sa nagpasuko, no? Hindi sila pabayaan. Buligan sila. Kag natural na nagbabasarin ng mahadlok ka. Siyempre, malugay ka sa makawala nga grupo. So, ang mahadlok sa tuto. Pero dapat ang kapangibabaw na rin kahit na magpag-ong mo makabuhay. Kamusta sa karon, Bombo Grace, ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? So, Bombo Jaire, agina, basto lang hangin. Subong man sa gihapon, pero wala man katalikis, no? Pero ang ato sa mga kauturan, so siya nga nagkatalikis, nakapangama na kadaan. Meron sila sa canopy ati, ay sila mabasa o ng mga nakaon dari. Sa ang ato sa trapiko, so okay naman subong kay ang iban, nagpauli na ang iban, napapauli ka lang. So, di na gusto ang dalan. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, kumusari, ang mga reports, ang ikan sa patrol, hindi si Bombo Grace yung nabatang nag-report. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 29 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi, ginakulabos na katasang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sa gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz subong man sa mga nagatutok na sa aton nga Facebook Live. Kaya Ma Maria Teresa Guzon, kay Sir Ramel Harme, kaya Sir Roland Canson, maayong gabi, kaga stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,